Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ikaduhang adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayon nga oks lang ang aton sining pagsinalayo sa sining adlaw sang Miyerkules. Maulano ng aton sining adlaw mga kaaksyon since pa kagabi, no? Nagapanalithi pero sa iban nga mga lugar may pagdaludo man sang tubig sa mga kasubaan. So pagro halonggid sa mga kaaksyon ta kay hindi ta masiguro kung kaisa nga base kung perting bundak nga ulan blas ang ulan sa bukid nga porsyon sa aton sining probinsya. Magainop na kita, tubtob kita sa tagnalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan kag kalakipan sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kag sa oriental side man nga bahin sa aton sining probinsya pagro aligmat gid mga kaaksyon sa sining maulanon nga tiyempo.
Kag sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo iya mga kaaksyon naman sa kanginan? Kabayuntang nga oks lang nga itong sining pag-sinaragyo sa sining adlaw sang Miyerkules. Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa municipal employee sa DSB Blaho COVID-19 positive mga kaaksyon. Empleyado madamo sang nakadtuan nga lugar antes pa man magpositibo. Kag frontliner sa Cadiz positibo man sa COVID-19. Way untat no? Ay grabe. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Isa nagpositibo sa COVID-19 sa 548 ka mga individual nga ginpaidalom sa surveillance testing na kaligad nga weekend. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, 500 square meters, 500 square meters nga duta gindonate sang pamilya Bantog para patindugan sang bago nga Police Station 5, duta para patindugan sang Police Station 9, posible may ma-donate man. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, turnover sa bagong PNP 6 Regional Director natala na karon sa hapon. Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayupon, pag-downgrade sa Bacolod sa MGCQ ginkalipay sang transport group. Apang kaiwat sang pasahero problema sa gihapon suno sa Easton. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Highway Patrol Group nagpatigayon sa Oplan Lamban Bitag karon nga adlaw diri sa probinsya. Kagabayan Negros nagapanindugan nga hindi sila mga katapo sang NPA. Samtang sa mga balita out of town mga kaaksyon, solo butong ni Aksyon Roger Gotib. Natugnawan gurong duwa. Solo butong ni Aksyon Roger Gotib sa sining mga inoras. Sa syudad sang Cadiz, magamay nga nagapangatubang kaso nga murder. 24 katuig nga nagpanago, arestado sa Sagay City PNP. Samtang sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Kongreso kinanglan magsumite sa presidente sang 2021 national budget sa unang semana sang bulan sang Disyembre suno sa Malacañang. Kag utang sang PhilHealth sa Red Cross, liwat kiragsaka sang 623 milyones pesos. Grabe na. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod na Pilipinas, bugos nga Region 6. Kag diri sa Bacolod kag Negros Occidental, aton hibaloon karon dugay-dugay. Plus ang aton sining COVID-19 update sa bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon! Balita! Banat! Huli! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:38 nga oras. 11:38 na mga kaaksyon sa way pamakachibog paggamatamat na preparar sang planyagahon para tapos-tapos na ang obligasyon ta sa sining udto. No? Tigirigma doon na. Sa mga kaaksyon ta, padala lang sang mensahe ninyo. Agi sa aton sining Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ipadala lang mga mensahe nyo kay tirahon tay na karon dugay-dugay. Kag sa mga kaaksyon tabaya website sang www.aksyonoradyobacolod.com.ph i-check lang kag ipadalaman ang inyo sining mga mensahe. Kag sa aton sining mga YouTubers sa Aksyon no Radyo Bacolod. At agan ta na karon dugay-dugay sang igtalupangod diri sa pagpalagad sang Aksyon BBB. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon ta anay ning aton sining resulta sang Small Town Lottery o konistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, December 2, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Miyerkules, 10 kag 28, 25, liwat 10 and 25. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay pang tamyahon tanianing mga unang yari sa aton sining talamyawo, no? May lang pamati kay Z Alunan. Good morning, Sir Rex. Shout out lang sa Alunan kag Nansan family. Watching live from Hong Kong. Salamat gid, sir. Wala kami mas start December 2. Further notice. Gali ka. O sige, ayos. Dagang salamat sa Talunan. And kay JR Mainit Rihon, may lang pagpamati, no? Maria Luisa Artisano, dira sa Barangay Bata, may lang pagpamati. Maria Luisa Artisano Iligan, no? Dira sa Barangay Bata. Ayos. Kay Toto Bambi San Roque, dira sa Jigs Barako Center sa Victorias ni Sato, may lang pagpamati, kay Bambi San Roque. Kag kay Horma Lumina, may lang pamati Horma. And kay Cherek Eric Rojo Asyado, may lang monitor dira sa Quezon City. Karon kay bantayan ko naman ang dinaguob nga mga patawan ninyo ni Action Eric. Ay, gadaguob gida. Salamat gid Cherek or Eric Rojo Asyado. Kay John Resisio, present from Singapore, may lang pagpamati. And Arnel Po Disamparado sa Purok Matahom, Barangay Mansiringan, watching live. Thank you so much, gid Arnel Po Disamparado. And Manjo Arniho, may lang pagpamati. Kay Rica Librelia Lambaten, present na si Rica Librelia Lambaten, no? May lang pagpamati sa Hinesera family sa Isabela. Thank you so much, gid Rica Librelia Lambaten. Kay Rimar Hicano Haliasgo, may lang pag-monitor dra sa Sitio Lupa, Barangay Sagang La Castillana. Kay Kagawa Dimbong Jocampo sa Barangay Maao, Susan Parillo, may lang pagpamati dira sa Matugnaw, Mabini, Valladolid, no? Susan Parillo. Kay Rose Guevara, kay Dory Loreco, may lang pag-monitor, no? Kay Jonabel Dayauna, may lang pagpamati Jonabel Dayauna. And Alex Montesa, present man si Alexo.
upod sa maulanon nga programa sa Aksyon BBB sa adlaw sang mga laon, Miyerkules. Padug-an na sila. Ay perte si Alex Montisa. Damo ginabalaan niyo. Adlaw kuno sa mga laon ng Miyerkules, no? Anaber Vergavera Labadia. May lang pag-monitor na sa sa Kuwait, no? Anaber Vergavera Labadia. Okay. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati kay Bea Jonathan. Una-una gid si Bea Jonathan, no? Thank you so much, good sir. Bea Jonathan, no? Dre sa idalom nga portion balikon ta dianay ho sa kay Madam Virgie Olpenda, yung pagmonitor gid Madam Virginia San Antonio Olpenda dra sa Silin Homes. Tamyaw lang Olpinda family sa Kanturay si Palay. Kay Joe Makilan, may lang pagpamati Jose Makilan, nagapamati kami sa imo ni Dodoy Makilan sang Kagoromak Arobic Akma sang Valladolid. Kay Robic Akma sang Valladolid. Ayos. Kay Joseph Pacifico sa Mayor's Office sa San Enrique, may lang pag-monitor kay Kathleen Tavares, kay Veronica Tilanas, Banji Gomez, kay Gramel Haro. Alin sa kay Joseph Pacifico. Kay Dalinmi Villan, pa-shoot out lang taga Malingin, Bago City, panghatag senior pension. Mother ko 74 ng edad, widow nga hasta subong. Wala Japon kabaton pension kay Ilinit Malingin. Ay perte. Dalinmi Villan. Ranti Banaag, may lang pamati, matugnaw nga udto idol, tamyaw ko lang pamilya Banaag sa Inigran. Gani man, salamat kid Rante. Okay. Karon naman ang iban siguro. Ayos. Sige, dali gid lang mga kakso na kay tirahon tani mga balita ho. Dali gid lang. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female... Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:47 ng aton oras. Sige, samtang nagahimos pang iban sinisang ila palanyagahon, kinanglan tanay mag-DTX 500 capsule kita kad
Gikan sa News Center pod na kay aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa Kongreso kinahanglan magsumiti o kung masumiti sa Presidente ang 2021 National Budget sa unang nga semana sa bulan sang Disyembre suno sa Malacañang. Kag utang sang PhilHealth sa Red Cross na galupok liwat ka nagsaka sa 623 milyones ka pesos. Ay, kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Rionsay, sa Labina, diri sa Bacolod, kag Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginapahayag sang Malacañang nga dapat masumiter sang Kongreso ang 2021 General Appropriations Act o kon GAA sa unang nga semana sa nga bulan sang Disyembre agud hatagan ligwa si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-review sang probisyon sang National Spending Bill. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque nagalaom siya nga masumiter na sang mga mamalidha ang budget sini o kon masunod nga sini nga semana o kon masunod nga semana. Kahapon, Martes, natapos na ang bicameral deliberation sa Kongreso para sa 4.5 trilyones pesos nga national budget sa diin target man sini nga maratipikahan kag amo ang pagsumiter sa presidente. Suno kaya Roque, nagalawom sila nga kung hindi man sa sini nga semana kuntani pwede sa masunod nga semana masumiter na bungod posible maubusan sang panahon ang presidente sa pag-review. Naibaluan nga ang ginaproponer nga 4.5 trilyones pesos nga national budget para sa 2021 ang magaserbe na nga pangumpisa para sa ekonomiya sang Pilipinas nga nahalitan bungod sining COVID-19 pandemic. Samtang sa iba niya balita national naglambot sa masobra 623 milyones pesos ang utang sa State Insurance Agency nga PhilHealth sa Philippine Red Cross para sa pagpatigayon sa COVID-19 testing kag padayon nga nagasaka pa ini kada adlaw. Suno kaya Philippine Red Cross Chairman Senator Richard Gordon ang hindi pagbayad sang balayran sa insakto nga tion o kon oras ang nagabutang sa ila sa ital-ital. Suno kay Gordon nga as of December 1, 2020 naglambot na sa 623,321,000 ang utang sang PhilHealth kag nagadugang ini kada adlaw. Apisar nga inisyal nga nakabayad na sang 600 milyones pesos ang PhilHealth gikan sa 1 kabilyon nila nga utang padayon ang pagsaka sini kada adlaw. Tinabaluan nga suno kay Gordon nagalambot sa 25 milyones pesos ang ilaya ginagasto o kung ang ginagasto sang Red Cross sa kada adlaw para sa pagpatigayon sang testing para sa COVID-19. Samtang update sa COVID-19, sa karon ang world record nagsaka na sa 64,188,964 ang cases. Kag ang nagkalamatay 1,486,609 kag ang naka-recover naman 44,437,980. Sa Pilipinas ang pinaka-latest nga data cases naton diri yara sa 432,925 ang nagkalamatay 8,418 kag ang naka-recover 398,782. Kahapon sa Negros Occidental 47 ang nadugang nga kaso nga nagdala sa kabilogan nga 5,980 cases. Ang Bacolod 20 kabilog ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilogan nga 5,415 cases. Sa Bugos kapon Bacolod Action Doors? 20 Action Rex. 20. Yes, ang Negros 47. Sa Western Visayas kabilogan kahapon 71 ka mabag-o nga kaso ang nadugang
nga nagdala sa kabilugan nga 19,905. Ang aktibo naman nga kaso yara sa 1,859 kag ang recoveries na dugagan kapon sa 92 or 92 nga nagdala sa kabilugan nga 17,492. Ang nagkalamatay may isa nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 554 death toll sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time las 11:54 ng aton oras. Sige, kantuan tanay sa Action Alvin Graba, balita sa patrol. Isayran tanay ang palibot sang syudad sang Bacolod ko nagatupa-tupa pa si haring ulan sa sining mga inoras, no? Kabayontang hindi lang magsigisigi man kay may pila na ka mga kasubaan man nga nagaro dalom-dalom gawang ila sining tubig. Kabay pang untat na, no? Kag ining Highway Patrol Group nagpatigayon sang Uplan, Lambat, Bitag karon nga daw diri sa pinaka mga lugar sa probinsya ho. Isa diri sa syudad sang Himamaylan kag iban pang bahin sa Sor nga probinsya. Kagabayan ni Gross panindugan hindi sila mga katapo sang NPA. Yari ang kaundan sa report ni Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin. Action Rex nagtingob ang mga pwersa. Nagtingob pwersa ang mga nanari-sari nga ahensya sa Southern Negros, especially ang Highway Patrol Group, ang Land Transportation Office, ang PNP kag ang mga force multiplier dito sa area sang syudad sang Himamaylan para ini sa synchronize Oplan, Lambat, Bitag sa diin sunod diri kay pulis. Ako na mo hindi lang ni diri sa Negros Occidental kundi kabugusan nga pungsod ni sa kabilugan na ning pungsod aksyon na Rex sa diin ang nagpakig-isa o kung nagpakig-unite abi ang mga katapos ang Highway Patrol Group sa local government units, and at the same time nalakip na diri ang Land Transportation Office for them para magpatigayon sining Oplan, Lambat, Bitag. Sa diin sila mismo Action Rex ang yara makita talupang dana sa mga dalanon, especially sa mga major highways. Sa diin sunod diri kay Police Captain Robelito Mariano ang tagpamuno sang Highway Patrol Group. May pila na ka mga pasaway nga mga motorista Action Rex ang ila sininga ginisyohan sang TOP o kung temporary operators permit matapos wala nagpatuman sa madamo nga best na nga gin-remind nga dapat ang ila sining nga mga salakyan makumpleto gid ang suga ang iban pa especially ang mga motorista abi nga wala nagasuksok sang helmet, at the same time mga wala sa mga rehistro. Pero ginklaro naton Action Rex rin ang kalabanan kinadakop nyo subong sir for motorista na naman mga gadala motor. Suno saya ti hindi this time tanan even ang mga trucking nga wala sang tabon ang ila sini nga mga likod sang ila sini nga truck nga ako na karga nga tubo ginatikitan gilayon o kung sige ginakatikitan Action na Rex. Dugang pagida diri kay may ara dugang pagida diri ni Mariano may ara manggali Action Rex nga mga salakyan mangin private man kag mga motorsiklo ka usar bala mga blinker nga hindi authorized ang gobyerno ginadakop ini isang mga katapos ang NPA Highway Patrol Group kag sang katapo man sang LTO sa diin ini sila wala gina-authorize nga mag-usar sa sininga blinker. And at the same time, Action na Rex kagang tutok man sininga karon sa mga katapos ang Highway Patrol Group para man maibitar
ang ining ginatawag nila nga pagpangawat sa mga salakyan o carnapping. That is why ang kada isa nga mga salakyan nga nagalabay sa Southern Negros ginaparahan gid kag ginausi sa ang tagsa nila ka mga rehistro kung expired ang Dini nga mga rehistro. areas ni? Sa karon action rex sa syudad sa Himamaylan, may ara man sila kagina sa banwa sa Binalbagan, so direkta sila pakadto naman sa syudad sa Kabangkalan after sang ila sining operation sa syudad sa Why ni Himamaylan. picture ni? Ang picture action rex kaming palang guro kay ginapangabay tagin na si Kagay na patong hambal ta siya, wala pa sa gyapon. wala pa nagpadala si ang iya sining kwan bala action rex si Manny. Si? Si Dranuel Manny, si PO3 Manny, nangabay na kita saya kung pwede. Pwede na lang taon nato nagsino, si Pasim bala nga pigaw ang signal dito, haw. Kay Di busy sila siguro eh. Kasi busy man sila dito Action Rex, pero siling niya itingwaan gid nila nga makapadala kay ara man sila Action Rex sa lugar siguro nga wala bala signal kaga mayawan kay nakita ko man gani diriyaw bisan gani ang kay Dranuel o kon PO3 Dranuel Manny, even gani si Captain Robbie Mariano. Way man di signal king kung gani away na busing ganon daw naka-offline ni sila or basi busy gidya katama sa dalan. Ang reaction rag sa pahayag ni Captain Mariano. Simultaneously conducted ng Highway Patrol Group sa buong Pilipinas, sir. Dito po sa atin sa Negros Occidental, nagkandak po dito tayo sa Himamaylan City ng Oplan Lambat Pitag sasakyan together with LTO operatives, local government units po, yung mga traffic enforcers, and sa PNP Himamaylan po, headed by Police Major Vargas. So nandito po kami sa Himamaylan, nagkakaroon po tayo ng anti-carnapping operations and implementation po ng RA 4136. So lahat po ng violations, lahat ng pwede nating apprehend po natin dito. Lahat po ng klase ng sasakyan, pinapara po natin para ma-check po natin. Hindi lamang po motorsiklo, kundi halos lahat po ng mga motorista, pinaparahan nyo na po ngayon. Yes, sir. Yes, sir. Ina-advise po natin lahat ng mga sasakyan, lalong-lalo na po yung mga walang plaka, maglagay po ng mga plaka dahil napaka-importante po ng plaka. And sa mga medyo old model na mga sasakyan, siguro napapabayaan na nila yung mga ilaw po ng mga sasakyan nila, napaka-importante po. Sa mga truck naman po ng tubo, yung pong mga canvas cover, napaka-importante. And yung mga ilaw din po na kine-check natin, pati po yung roadworthiness ng mga sasakyan nila. Yung iba po, nire-remind. I-remind natin sila, pero mostly sir, tinitikitan natin. So na Rex, hindi lang remind, kundi ticket na gidya Action Rex. Kaya nga iban suno sa iya, nga nagligad, gin-remind nila nga pila ka mga drivers ang truck sang tubo. Kung mahambal, halimbawa makadto na sa Binalbagan, pero sang gilayon sila mangyapon, the same driver, the same nga truck, wala sila sa may mahimo kundi tikitan na gido kon isyuhan sang temporary operators permit. Sa dugang pagid naton nga balita Action Rex, karon nga samtang gina-interview naton kagina ang tagpamuno kon Deputy Secretary General sang Bayan Negros. Patigayon man sang press conference sa national ang mga katapo sang bagong alyansang Makabayan, kagaiban pa nga mga progresibo nga grupo ini matapos nga hingadlan o kung rather gintawag sang presidente sang Pungsod Pilipinas ka ang mga tagpamuno, mga lider sabi sang Bayan Negros, mga miyembro sang New People's Army. Pasunod diri kay Reneo Longinos, ang Deputy Secretary General sang Bayan Negros, nga sulo sila hindi sila NPA. Kag ang aligasyon, kag ang pahayag sang presidente, baseless, puting ganon, wala sang basihan. Nga ini sila ang mga katapo sang NPA sa baylo, sila mismo ang nagabulig sa mga pumuluyo paagi sa rally protesta, agud mapalayag ang ila sining tingog nga hindi man mabatian sa nasyonal. Rason diri nga suno sa iya nga hindi sila NPA. Kay suno sa iya nga kung ang NPA nagalunsar ni sila sang armadong rebelyon batok sa gobyerno para lang makilala, pero sila iya nag-aara sa dalan kag gina-criticize nila ang gobyerno kay base man sa pahanugot sang konstitusyon na nagakatabo kag realidad nga hindi matagaan igtalupangod
ang lokal kag nasyonal nga pamunuan. Ari ang pahayag si Ireneo Longinos. Sa bagong sa Makabayan sa Negros, sige na hambal sina business na siya, no? Wala na siya sa basihan, bangod. Ang bagong alyansa Makabayan, nag-hula din siya kag nag-trabaho base sa atong konstitusyon, no? Ang pagrally, ang pagpahayag sa mga hibubunot ng tumuluyo, no? Sa mga problema ng tumuluyo, paano ni tagul out, no? Sa gobyerno, dapat i-provide sa ila. Ginatabi nga namon sa mga petition, sa mga rally, protesta, dialogue, ginatugbot na iya sang ato ng konstitusyon nga mga forma sang paghulam. Kasi ati, lunsar na sila sang armado, yung revolusyon, no? Gagamit sang armas dahil para mapundar ang poder paagi sa armado nga paghimakas. So, ang bayan niya, nagakuan siya, no? Sa nag-tikay sa gobyerno sa forma sang pagpahayag, no? Mga rally, protesta, kasi din ginasugot na sa ating konstitusyon bilang sandigan ng kasiliduan ng Lungsod Pilipinas. Aksyon Rex, may panawagan man si Bayan o Deputy Secretary General sang Bayan Negros si Ireneo Longinos nga sa presidente nga Tani Tamdon kag-intindiho niya kag i-analyze ang iya sini nga ginahambal. Awaning balita sa patrol. Antes mo managurong pagwang presidente, may basihan man na siya. Kani man, pero... Di man na basta-basta nga maghambal kada imo yung magpinalagpat kay mo yung presidente ka pa naman. O gani man aksyon na Rex. Ati siling niya gani hindi man na siling rason nga ipagwaya gidayo ng preba kung nga nakapagwa sa sang statement. Siyempre may reservation man na siya. Oo, sakto gid kay dumduma mo tong isa ka anay NPA kag iyagin palayag nga ante siya naging miyembro sang NPA kung di nang iya gisuguran ati isa ato aksyon na Rex, no? Depende kag ila man ay aligasyon at the same time aksyon na Rex ila man ay pahayag sang bagong alyansang Makabayan. Balita report sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Last 12:05 ng aton oras, 12:05 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay magabot kita na ho. Sang mapalaron tang tagdaog sa SAP sa ERB. Sa sining tinion mga kaaksyon, samtang regaro timo-timo kamo sa sining palinagahon ninyo, bahala kami sa paggabot dire sang mga ngalan sang mga tagdaog naton mga kaaksyon. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige. Lambadahon ta na, gabuton ta na mga kaaksyon kag tawgan. Ining winner ta sang SAP sa ERB, makabaton ka sang 500 pesos mga kaaksyon. Simple lang naman Kung may inog sabat ka na, kag kung nagapamati ka, masabat mo gid ang palamagutanon ta, no? Hello, mayong udto. Wala pa, garing pa. Garing pa. Ano siya, babae kung lalaki ni? Bayi ni siya? Re. O, sige. Basta, babae niya. Jutay ko lang mamit lang. Naway sagsabat akson, Nelmar? Way siguro ba si busy siya? Unattended siya ba? Si kung pamaligya pa rin ugabla to? Oh. Isa na lang kay ma-draw kita liwat, no? Magabot kita liwat kung may pag-asa pa. Ara siya, garing pa. Sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta. Winner sa SAP sa ERB, ang ginatawgan ta sining mga tinion, no?
Pero kung way sa kasabat, ti pasensya gid, no? Pasensya gid. Kay ti galing kumagamuni oras, do halos kalabanan ga kuan man ka ara na sila puluyan mo. Basi natugnawan. Oh, sige. Magabot na isa ho. Okay, ara oh. Nataon na kung makasabat inang ikaduhatang ginatawgan, no? Ano man, basi nabili ng cellphone, no? Di pasensya gid sa rason nga mga promos ta siguro, basi ko maka-intra man sila gyapon liwat, no? Tawgan tanay ning isa, oh. Tantaon tanay kung matigayon, ari garingo, 500 pesos ang nagahulat sa iya, no? May kilapit-lapit lang ni siya. Hello? Hello, mayong Udto. Good morning. Oo, mayong aga. Si... Ha? Mr. Rick Cantong, let ang aksyon. Daw wala pa gani. Dayo mo na ginlawag ang alan ta karon ma. Ladak mo? Gali? Gano kada subong Madam Josephine? Panyaga ta. Ay, salamat, gid. Pila edad mo gani? 25 years old, no? 65, Oh, sabi ko 25. Si Madam Josephine Fortaleza, 65 years old, taga Purok, Kapulanga, Barangay Handumanan. Correct ning address mo? Thank you. Thank you ka na way pagani matapos ni. Gano ka subong ka panyaga? Oo, panyaga ta. Din ka mo gani sa Handumanan da sa Purok Kapulanga, din Tapulanga gani na? Diri sa fish fry. Okay. Sige. Tindi na ko gapamati ka na sa Action Radio? Oo. Basi kung way ka gapamati da? Sinong mga kilala mo? Nga nabatian? Brian. Tapos? Si Ann Defensor. Tayhopon. Si Art Tayhopon. Isa pa ba? Pinang sumaga bala si Opod ni Juan ni ni Dorel. Si Action Boy Duran. Oo. Upod ni Action Dorel Kabato. Oo. Ate, sige, anong sudan mo subong? Ay, pinula. Ate, good. Congratulations, 500 pesos ang imo sininga batonon. Congratulations, Madam Josephina, 500 pesos ang imo sininga batonon. Hulat-hulaton mo lang da. Matawag lang si Action Mar or si Action Mar ni ma-text nila si mo kagang pera padala, no? Confirmation sang imo sininga money, 500 pesos. Congratulations, Madam Josephine. Thank you very much. Sige, salamat padayon sa pagpanyaga. Salamat, gid. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, gid. Congratulations sa aton sining winner sa SAP sa ERB. Sa mga ka-aksyon ta dira pag-row monitor lang. Kunyara kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan, i-monitoron sa ulohon ang mga programa diri sa Aksyon no Radio Bacolod. 500 pesos. Congratulations sa aton nga winner dira sa Barangay Handumanan. Ayos, sige, kantuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa isa nagpositibo sa COVID-19 sa 548 blato ka mga individual nga ginpaidalom sa surveillance testing na kaligad nga weekend. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex Mayor.
Correction, no? Si Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sang Sectoral Concern Office sang syudad nga partial result palang gali action rex ang nagwa sining surveillance testing nga ginakandak nagligad nga weekend dira sa may Bacolod Respiratory Outpatient Center nga ang subject diri sa surveillance testing ang mga food delivery riders action rex diri sa may syudad sang Bacolod. Sa una natong interview ka Sir Pineda tinamunuhan niya nga isa lang nag-positive out of 548 pero solely action rex gina-correct na Sir Pineda nga partial result pagid lamang or katunga sang 548 ang nagwa nga resulta no kay ila sini gina-expect ang katunga pagid sang resulta dugay-dugay action rex kay ila sini ginakulat dito sa molecular laboratory sa may syudad sang Cebu no? Sibuni halino sa Sibuni. Yes, action rex. So amo to ang correction ni Sir Pineda ging clear niya nga isa ang nag-positive sa partial result no sang ginkandak na surveillance testing masobra 500 ka mga individual. So sunod diri kay Pineda action rex ti bangod sini although nga partial result pa lang ginakabig na niya nga nagalubo na gidman ang COVID-19 cases diri sa may syudad. Kagay ning surveillance testing among food delivery workers nagapakita nga ang ini nga sektor wala sang COVID-19 cases action rex. Actually ang nag-positive ni isa action rex so far sa partial result hindi ni siya kabahin sang mga rider or naga-deliver sang door-to-door nga pagkaon kundi may iban man nga mga individual no like mga frontliners nga nag-join man sa surveillance testing nagligad nga Sabado kag Domingo. Bali individual niya kag hindi niya mga riders so kung kuan sila action Dale. Correct action rex no. Tikon ba na ang partial result so far wala pa sang may nag-positive nga rider action rex no kay karon sa hapon dra pa may baluan ang 100% na gid nga turnout sang surveillance testing. Ang mga bala Sir Pineda nga may isa na nga nag-positive pero hindi siya sa kabahin sang rider. O galing action rex may pila pa sa gyapon ka mga rider nga although gin schedule sila nagligad nga weekend for surveillance testing wala sila Japon nag-join may pipila pa action rex. So ang bala Sir Pineda bukas sa gihapon ang Brow Center dira sa may base center nga mag-abi-abi sa ila in kaso nga voluntarily mag-submit sila sa inasing kaugalingon for surveillance testing. December 4 kag 5 ang next batch sa surveillance testing sang syudad action rex kag diri ang mga bitaw naman nga mga traffic enforcers sa POSO personnel ang ipaidalom sa COVID-19 surveillance testing. Sano niyang scheduled sa mga puso, bitaw, sano ni sila ya? Sa Sabado kag Domingo action rex no. So ini pang coming action dahil? Yes no. Kay every weekend ang syudad nagakandak sang surveillance testing kaya ang data direction rex amo na siyang magaserbi nila nga basihada kag tun-an sang EOC kung bala may ari diri sang sektor nga damo sang COVID-19 cases o kung hilway na sa COVID-19 action rex no. Kaya mo nga Sir Pineda not because again paidalam ka sa surveillance testing automatic na close contact ka or positive ka sa COVID-19. So para masiguro lang naton kag hilway kita tanan Correct. Kay kahapon nga adlaw nagpagawa statement si IATF Visayas Chief Implementer retired Major General Mel Feliciano nga naga-congratulate sa Bacolod EOC no nga na-flatten na sunod si action rex ang COVID-19 curve diri sa may syudad sa Bacolod sa mutugin panginbulahan niya ang Bacolod EOC kag si Mayor Bing no te subong si Sir Feliciano ara dito sa may syudad sang Davao nga mo naman ang next niya nga LGU nga pagatutukan sa pagpakig-away kontra COVID-19. Kung madumdumanti, duwa din siya kabulan nga nagtunnel sa Bacolod City, kag siya man ang sa likod sining pag-establish sa Bacolod EOC Action Rex. For confirmation, ari ang tingog ang una naton nga interview no kay Executive Assistant Ernesto Pineda. So ang riders Sabado kag Domingo no. Upod man to may naka-impon. So ang result isa lang ang positive. Pila ganin ka tanan sir? 548. Out of 548, isa lang yung positive. Oo, saan na nagabot ang result, sir? Kagina lang, ang kagahon. Kagina lang. Ang kagahon, ho. So ano ning effect, sir, since isa lang nag-positive kag hindi pa sa riders? Oo, nang amunay maayo nga nubot silingon, nanaog na gaya ang case na to. Kag based sa aton surveillance system, kag ginatun-an naton, nga ang inatanan ng kapatimaan amo ng mga signs nga tuod nga nagdutay na ang cases sa tulo. Pero may mga riders pa sir, di ba sir, nga wala pa nag-upod sa first batch, nagligad nga weekend, pero open pa this coming weekend?
Oo, pero tigali kay kitungod sa hindi pa naman sa pilit ang aton niyang purpose nga nagsisting para matunaan kumbala may ara pa mga sectors nga base kita nga damo nga mga positive pero ang expression nga result sa sang mulab nga wala sang may na-detect nga may curious virus. Actually, next na batihan si Executive Assistant Ernesto Pineda. So, karon sa po, ni-update natin ang ining report no, para makitaan gid natin na kung bala may magadugang sa isa, hopefully action Rex hindi na madugangan na para no, hindi na maglapta pa ang COVID-19 diri sa may syudad. Kabay pang zero na tanan na. Oh, no, tiyan mo na so far isa. Admitted naman na kag nibalaon naman na sang tanan nga tigamat na tapanaog subong ang kaso sang COVID-19 gamat na kapapas Action Dale. Correct Action Rex. So, mutong bala sa Pineda nga ang isa ini nga ng positive asymptomatic man Action Rex base sa ning record no kag about to extract subong nga adlaw Action Rex. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action no Radio Philippine Standard Time las 12:19. Ang aton oras mga ka-aksyon sa iluhan tanay si Action Art Tayhopon sa Special Assignments. Pag-downgrade sa Bacolod sa MGCQ, ginkalipay sang transport group. Apang kaiwata sang pasahero, problema sa gyapon ho. Suno sa Easton. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhopon. Sa detalye, Action Art. Maayong tani Action Rex kay nag-downgrade ang Bacolod into MGCQ kag madugangan do kabilog ang ginakarga nila nga pasahero bangod sining ginapatuman nga one seat apart. Mahimo na nga anom nong lima nga mga nagakarga nga jeep kag 13 sa pangkabilogan pero ang problema kay suno kay Mr. Jesse Ortega kundi magguruwa ang mga nagtrabaho sa pribado nga sektor during rush hour hindi man sila makapuno sa ngilas ning mga jeep bangod kay limitado ang mga pasahero magluwas pa normal na gid man na kay ti subong nga tiyempo sino man yang sali ka laday-laday nga nagakadlok ang halos kalabanan man. Gani kag tiway nga lang face-to-face mo sa school kag college students tamos lakaga. Di subong nga wagid no iwat gid suno kay Mr. Jesse Ortega sang istro ng Secretary General magluwas pa dira nga nagligan nga Martes kin san man kita kahapon sang panibago naman nga increase. Isirin niya ba dako gining libog although nga tinagalaom siya nga bangod siya paghatag man ligwa kag posible pagbukas ang lugang pagid nga mga commercial establishment hopefully magadamo ang ila sini nga pasahero. Problema galing tiyan mo na traffic naman ang sumex during rush hour so gaulat sila kabay pa kag nagalaom ang ila sini nga grupo kung tani magtayo na ini nga sitwasyon at isa rin nga may madamo nga mga guidelines sa ginapatuman kag regulation isa na dribong kabudayan man sa mga driver nila nga mag-sok-sok sa nga facial during sa ila sini nga pagbiyahe. Yan nga parayag ni Mr. Jesse Ortega. Lima sa kagalapong kuha na gano'n magpigupo kay one seat apart na lang. Diyan mo lang nutabo. Ikadwa ba, ang problema lang din sa kwan MGCQ, may Japon iwan, Japon pusero, kay damo sing naliop ng mga legislation ng mga workers, may sila damo nga pasero ang kwaon. Kadwa wala pa klase, wala si Pisopes nga pag-iswila, igaw niya kayong pasero ang yun. Makabaway-baway, miskin mo ning one seat apart na lang din, said na maglima-lima sila, naging mo na anom-anom, ang taga-patapat, naging mo na lima-lima, nagdugang ang pasero, bidwa kabilog lang. Ang mga sa version sa parayag ni Mr. Jesse Ortega, na sa palabuton galing 4, December 4, gina-expect nila ang pagkakaribri sa LT5, kabahin na ini sang consolidation sang franchise nga i-oriento ko ni clarify sila kag meeting again set sang taga LT5. Ako na mo may natala na nga meeting ni para sa mga transport group sa Pizza 4?
Pizza 4, gina-expect nila may personnel padala ang regional office sa T5. Kay ang franchise di Kalabanan nagsumek sa nagabiyahing ng jeep until December 2020 na lang. So ang matabo kung dayon gid sa national government isa palaboton nga January 1 ang sundon diri amo na ang panibagong mga salakyan balali kag disenyo sa mga salakyan jeep mga Euro 4 na mga biyahe sa idalom no sa sining Diri sa Bacolod o kadamo pa man disang hindi Euro 4? Damo kag bisan daan yung jeep di gani ang ibang gani ka kung sa mga tao gakipang-kipang na sige padalagan mo. Kipang ang ibang gani ka pagutpot mo ni mga sunod kag isa siling mo ari malasoy mga daw lukos ka magulan ba. Dayaw man ko sa mga tagiyan ni sa mga jeepney nga mo na ning plastada sang jeep nila ginarisgo pa nila kagang mga pasahero kadamo sa salakyan nga sakyan tagid niya man. Galing kay tubuan mo kaway ka man sakyan di mo obligar kay. Kumong do kaladlok na yung magsakay ang gakipang-kipang na saya tapos ang likod niya grabe pa magbugas ang aso. Bingklang niya ko ano? Ang yabla nga mga ang sa ginatawag tabiran ka gumaya bla? Oo, na ano man nga sitwasyon ni nga ato ni nga ginhawa tani ka magkala-disgrasya pa ni ba mo ginang pinakamabudlay gid sa tanan but ginalantaw naton nga LTFRB may unto man sa pag-implementar sang Euro 4 nga ginahambal nila sadto. Yes, sa ilalim sa modernization program pero di isa na sundek sa kung ba may available naman yung unit kay pabiyon di sa ilalim sa modernization program kay sige pa ba ng transact nila sa kuhaan kay ang guwas ni kooperatiba na nimo sa masunod nga tuig bali matipon na ni consolidate ang prangkisa sa isa ka kooperatiba kung grupo amo na ka mo may mga jeep o units nga iga-operate. Amo gali na? Amo na, may ibang ganing ka kuha na kabay, gatingog na kwartan na. Ang cooperative nila ti amo na. Basta mga mamuno sang cooperative hindi kaukawan ha para sa mga drivers gid kag kung sinong kwandra hindi kaukawan ha. Hindi man kuno kooperatibo. Kabalo man sang na basta cooperative ng gwa sila mo. Hindi mo talaga. Dapat para gid sa mga kwanda benepisyaryo Gani man gani kag tingila na kooperatiba nga nila kay kun may naging nga lain niya kay nagalapaw sa bulsa ya karon ng ano na kun lain na. Hindi ka naman likawan mo. Amo nang kapigado lang sa may ginaya. Tika ba ipano kung ano update sila sa next kay si Director Osminia may mga meeting pasubong sa Zoom dito sa bahin sang regional office. Balita para sa Action BBB program ang ka-action nyo, action at tayo na sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Action Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Action no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 ang aton oras. Daligi lang Action Marlon Hinovia standby anay sa Kapitolyo. Mahatag tanay pila ka mga commercial so panumdom gikan sa piyak nga bahin. Ang joint Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:27 ang aton oras. Kadtuan tanay sa Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtaran sa municipal employees sa Banwasang Don Salvador Benedicto. COVID-19 positive empleyado madamo sa nagkantuan nga lugar antes pa man nagpositibo. Kag isa man ka frontliner sa syudad sang Cadiz, positibo man sa COVID-19.
Ay, din pa yan amat-amat na tani. Pero, ay, galing kay ti, anong tani, kay mga frontliners, ini sila. Yaring kauda sa report ni Akson Marlon Hinabuya. Sa Kapitolyo Provincial, Akson Mar. So, Norex, sa mga panibago na naman nga panarigban ang lokal nga gobyerno sa Panuasang Don Salvador Benedicto sa Negros Occidental. Matapos nga magpositibo sa COVID-19 ang 36 anyos nga lalaki nga municipal employee. Ang resulta sinigin pagwa kahapon lamang Disyembre 1. Isa pa dari ka taralupang doon kag dapat aksyonan sa gilayon. Kung basihan ang record sa sining empleyado sa mga lugar nga padulungan kiniran kagin kadtuan niya. Medyo manabo-dabo akson Rex ang istorya siri. Ining 36 anyos nga empleyado symptomatic, no? Posilingon mayara sang simptomas sang COVID-19 kagi na soprer tub-tub subong adlaw. Inisa ang ika-13 nga confirmed cases sa Don Salvador Benedicto, pero ang kaso sang active cases sang Banwa nagapabilin na lamang sa duha. Bali number 12 kag ining number 13 nga municipal employee. Ang number 12 amo to sa ang nagpositibo nga 22 anyos lalaki taga barangay Bunga, construction worker, LSI halin sa Iloilo. November 24 nagpositive siya, asymptomatic man, nagsubong padayon nga nagatinguha nga mag-aayo. Ang istorya naman sa number 14 nga municipal employee umpisa sa November 16. Sa siring petsa nagkadto siya sa balay, sa ila siring balay nagtener taga barangay Bago ini siya Don Salvador Benedicto. Kaya sila ginagamit nga sa lakyan, may kaugalingon na isa nga motorsiklo, no? November 16 man, nag-report pa ni siya sa Municipal Hall sang Banwa. Nagkadto siya sa balay naman sang iya siring Iloy sa poblasyon. November 17, nagkadto siya sa Banwa sang Murcia, sa Kaigapors motorsiklo niya, nagtulog siya sa balay naman sa isiring Amoy. November 18, nagkadto siya sa Murcia Public Market, nagmotor gihapon, nagpamahaw sa isang kanalan, nagbakal sa prutas, kag nagpang grocery. Kag nagpuli siya sa isiring balay sa barangay Bago. Sa siring Pizza Action Rex diri na, sang nagpuli sa balaya, nakabatag siya sang kataro, raninos, kag pag-ubo. November 19, nagkadto siya sa balay sa isiring nga Iloy sa poblasyon, kag dito nagpahuway-huway, nagtulog, adjusta, dugang isiring nga simptomas ken matsyag, naghilanat, kag nagdula ay isiring nga panabor, loss of taste. November 20, nagkadto naman sa balay niya sa barangay Bago. November 21 kag 22, dira sa gihapon nagtener, sa kag nagbatsyag sa gihapon sa mga simptomas. November 23, nag-report siya sa munisipyo sang Panua. Nagpuli sa balay naman sa iya siring Iloy sa poblasyon. November 24, nagbalik sa pag-obra sa munisipyo, dason puli naman siya siring balay sa iya siring Iloy. November 25, same gihapon, o paragapon sa munisipyo, puli sa balay sa isa nga Iloy. Pag iningpit sa November 25, antes sa magpuli sa isa nga balay sa Iloy, nagpakonsulta ini sa Action Rex, nag-decide siya nga magpakonsulta sa Municipal Health Office. Agdari na nga time nga gin-advisean sa Action Rex nga magpaidalaw mo sa facility quarantine. Hasta November 26, naka-quarantine sa gihapon. November 27, ginkwaan siya swab RT-PCR test sa COVID-19. November 28, to 30, ara nagtinira gihapon sa facility quarantine. Kahapon December 1, ini siyang nag-positive sa COVID-19. Ambal ni Mayor Mark Slinda de la Cruz, kung mo kay medyo kadamo sa mga simptomas sa kinabatya sa nila binagid ang ubo,
Natinguan nila sa bangit nga adlaw. Nga masaylo ini siya halin dira sa may facility quarantine sa Banwa. Saylohon siya sa bahin sang isolation facility ito sa may Valladolid District Hospital. Dari si Mayor Maxlen de la Cruz. Facility quarantine na siya. Tapos, pang-inform na namon kagwa ang details sa mga na-close contacts niya. Ang mga close contacts niya, amon ang tipo no nato naman kag facility quarantine sila kag ipang swap. Kay kaara pa sa quarantine facility, pero kay kumo daw lain ang sitwasyon sang iya sa of the moment kina ikotar siya namon nga mapadala no kag ang target kuan namon ipadala siya sa Valladolid District Hospital maakomodar ang iyang sitwasyon man para di na maglain. So amo na siya kay kun asymptomatic kung pwede na lang iya sa amon niya na lang sa amon quarantine facility. I think there is no need to lockdown kay establish naton ang definition of close contact kung wala ka so there are only a few nga na close contact niya amo lang ang bantayan na kay persakon gopsi naman ko puro man kami katubangay, you know, we have to continue with our business. Ang naka-close contact niyang co-worker sa munisipyo amo nang i-swab test. Tira ang pila kami ang prosang pamilya niya nga naka-close contact Maraxon Rex. Sa sunod sang Cadiz, maisa kang frontliner amo ni sang ulihing COVID positive ka number 442 sa nga COVID positive 27 anyos lalaki taga barangay Zone 3 frontliner November 27 nagpa-swab siya samtara siya nagpa-quarantine sa St. Andrews Park Place Healing Center kahapon man nga adlaw December 1 nagwa resulta positive sa COVID-19. Asymptomatic man way sang symptoms kinabatsyag nagsubong nagapadayon ang contact tracing sa sunod sang Cadiz. Active cases sa Cadiz City 47 as of kahapon December 1. Pag-ama nagkalabate naglabot sa 15 kada pasyente. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Heruaya o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinaksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:35 ng aton oras. Kada siglang sang orasan to ba? 12:35 na. Sige, daligid lang ha. Sa way pa makatsibog dira sang palanyagahon pag amat-amat na, no? Sa mga Ang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
balatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ayos, sige, daligi lang ha sa kay Leo Borda, always watching Action Rex sa Jeddah. Ini siya, no? Si Leo Borda. Budra, no? Leo Budra. Thank you so much. Gid kay Joy Drilon, may lang pamati, Joy. And sa kay Mary Jane Gostilo Isanan, batsmate. Salamat gid Mary Jane Gostilo Isanan, no? Kay Jessa Canillas Valiente dra sa La Carlota, gapamati while answering my module. Ay, pwerte, eskwela pa si Jessa Canillas Valiente. Ayos. And may lang pamati. Warlito Nisha, may lang monitor kay Michael John Season. Good afternoon, Action Rex. Gapaurok-urok, gid monitor, always gid. From Chato, LEC, Paranaque. Great ko lang Hirek Merasol sang Barangay Monwalk. May lang pagtimo sa tanan nga Energy Fans Club. Ay, pwerte. Ayos. And Danilo Obaldo, may lang pamati, live from Eastoms 4, Mansilingan, no? Kay Danilo Obaldo. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang monitor, Malaka family. Ayos, thank you so much, good Madam Elizabeth, no? Kay Rosalina Arellano Espadero, mayo lang pamati, Rosalina Arellano Espadero. And Liza Torres,
Kay Liza Torres, may lang pamati. Pamati man si Liza Torres. Kag Real Gomez, no? Kay Real Gomez. Okay, balita kay nanay, balita, aksyon balita nanay, bulig kag panamyaw naman da sa pamilya ko da sa barangay Abuanan. Okay. Bago City, pati ang pamilya ko da sa Villeta, Bacolod. Nagapanamyaw si Real Gomez sang Bohol. Sa Bohol si Real Gomez. Kay Joan Mill, may lang pamati. Tani magabutan man ko ba? Joan Mill, no? Di ka na yan, madam, Iatag lang na sa iba na. Joke lang. Romulo Hefti Lamag, salamat gida. Romulo Hefti Lamag. Kayoba Queniol, may lang panamyaw. May lang pamati. Dira sa KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Patamyaw lang ko, Action Rex, ka tatay ko dira sa Silay Hospital, pa-check up subong Mantisara family, kag Losinio family. Dira sa Sitio Laghit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Thank you so much, Gid. Thank you po kung manotice ninyo po, Action Rex. Okay. Sige, salamat, Gid. Yorba Queniol. Kay Elmo Carbajosa, may lang pamati to Elmo. Kay Myla Primavera, mayo lang monitor, no? Ayos, dagang salamat gid Myla Primavera. Kay Rose Sidico, may lang pamati. And Merry Christmas to Rose Sidico, no? Kay Dino Alik, may lang pamati. Jemmy Diaz, may lang monitor. Kay Jemmy Diaz, listening from Masbate. Ayos. Dagang salamat, Sir Jimmy. Andro Juanites, may lang monitor, Andro. Dara sa Silay ka, Andro Juanites, no? Kay Carlo Sasuta, may lang pamati, Carlo Sasuta. Valencia Kenneth, dagang salamat, Valencia. Kay John Anthony Catalbas, dira sa Barangay Mansilingan. Salamat, good sir, no? Jose Makilan, may lang pamati, no? Sige, ayos. Iban pa din. Dali gilang kay ilang taon tadi anayo. Kay Eda Benzola, may lang pamati, Ida Benzola. Kay Joe Fax ni Pomosino, monitor samtang Gapanyaga. Thank you so much, Joe Fax ni Pomosino. Kay John Cleven Duran, no? Pamilya ko sa Bacolod. Salamat, Gid. John Cleven Duran. And why na? Sige, karon naman ang iba na. Mahina ang kalaban. Sige, daligid lang kay matagtaray pila ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo,
bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon,
Standard time, las 12:52. Ang Aksyon Balita, Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad kadtuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Karon dugay-dugay may turnover of command sa tunga ni PNP Chief Rene Pamuspusan kag Brigadier General Miranda, no? Ang aton sining PNP Regional Director sang for Region 6 turnover karon sa apon hibaloon tabi we have Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Posibility ato dito nga ato sining Provincial Director ang City Director sang Bacolod City Police Office kag Negros Occidental Provincial Police Office. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Pero isa sa mga ginalauman nga mag-aabot karon nga adlaw, amo si Police Lieutenant General Cesar Hawthorne Binag. Amo ni ang former Regional Director man diri sa PRO 6, pero karon assigned kag Deputy Chief PNP for Operations sa National Headquarters. Sunod diri kay Lieutenant Colonel Malong, si outgoing Regional Director Pamuspusan kung siya ang makahatag palaba Action Rex o kung makalaragway ang grado niya. Pila ka tuig kag pila ka bulan di si General Pamuspusan man? 17 months Action Rex. 17 months, bali 1 year and 5 months. Yes sir. Oo. Sunog gani sa iya ang kung sa siya lamang no makahatag sang grado abi sa ngalan sang serbisyo ni General Pamuspusan sunog sa iya is laudable. Butsing ganon dalayawon Action Rex no. Amni ang paglaragway niya kay Police Brigadier General Rene Pamuspusan. Number 1 kagaisa sa mga rason diri Action Rex kay una gin-uplift bala gin-pabaskog pagid ang imahe sa mga kapulisan sa idalom sang PRO 6 sa diin gusto diri ni Pamuspusan kapasi man siya siningan pila ka tuig nga pila ka bulan nga pag serve man no sa PRO 6 suno sa iya nga ginpasangkad pagid no ang dignidad
sang mga kapulisan nalakip na diri ang respeto sa mga kapulisan, and with that gusto niya mismo paagi diri kay Panmuspusan daw natagaan bala direksyon ang mga kapulisan aksyon na Rex. In terms ng mga accomplishments, suno saya, dako man sang accomplishment in 15 or rather in 17 months o kung isa ka tuig kag 5 ka bulan, nagdangat tanan sa 165 million pesos nga balor sang illegal nga druga. Lakip na diri ang shabu kag marijuana ang muning nakuha o na-recover sang mga otoridad. Ati may mga naging priso man masobra 3,000 ka mga persona. Sulod sa 17 months nga 3,000 ka mga persona nalakip na diri mga drug pushers kag iban pa na priso. May araman Action Rex nga kampanya diri sa illegal nga gambling. Di nagtaas man kay Malong, diin na nagtaas ini sa 200%. Putsing ganun nag-improve la Action Rex. And may araman diri nga kampanya sa general kontra sa loose firearms paagi sa ginatawag nilang tukhang armas luthang. And isa diri kag ang isa pa diri ka talalupang doon nga nagtaas man ang moral sang mga kapulisan suro kay Malong inabangod sa iya sining nga creation sang Regional Joint Legal Action Team in Action Rex ang paghatag sang legal arms abi sa mga kapulisan kag mga militar in relation sa ila sining kampanya sa insurgency o kun para naman matapna o kun ma-end ang local communist armed conflict diri sa probinsya. Pero nagalaom siya Action Rex sila si Malong ang tanan nga mga hinimuan abi ni General Panmuspusan ipadayon abi sang bag-o naman nga magapungko nga si Police Brigadier General Rolando Miranda sa diin ang iya sini nga tutok Action Rex is more on internal cleansing mo. Butsing ganun ti internal cleansing amo ning ginalauman niya naman no? Pagpanglimpyo sa within sa ranks nila. Pagpanglimpyo sa ila sining basta rango. importante lang hindi ta pagsaktan blasang do hindi amo. Kagaya hindi butangan sang lain nga mga kuan bala nga kag sudlan sang makasakit pa abi. Species sa mga balatsagon sa mga kapulisan. Pero sa diri Action Rex ang kampanya sa kontra illegal nga droga amo ni ang ginalauman man nga mapadagyon sang bag-o nga regional director PMA class 1990 gali ni Action Rex. No? Bats gali ka mo. Yes, batch kami. Class 1990 isa sa PNTA ni siya? PMA. PMA. PMA year ni siya 1990. Okay. Batch kami. Taga din gid ni sa man? Amo nang i-check ta karon taga diin ni siya. Oo. Kay kuan ni siya Action Rex mo. Kay ko mo batch 19. Kay naka-assign na di sa PRO 18 to pag sugod gid lang pagbutang di sang PRO 18. Nadumdumang ko pa na Action Rex rango niya approachable maning opisyal sang PNP mo. Perti ka approachable. Gina-try ta siya kontak kagina. Galing hindi na marit siyang sining kontak ikabiyahe pa Action Rex. Pagidman siya. Kay coming naman Action Rex mo. Kaya alas 2 parang daan karon. Pasing balaga sakay pa. O kung anong medyo sako siya. Pero nakaagin ni siya diri si PRO 18. Lieutenant, Senior Superintendent na siya. Colonel na to siguro. Siya CDS na siya. CDS man? CDS na siya nga community division siya sa una diri sa PRO 6 or PRO 18 pero gin-assign siya Action Rex dito man kunti gin-assign siya dito sa Region 8 bilang Deputy Regional Director for Operation and dito niya na nakuha ang iya sining pagka Police Brigadier General. And diriya kag na-assign man siya Action Rex sa National PNP National Headquarters for Directorate for Human Resource kon HRD Action Rex dito sa NCR sa kaganangin director man sa Manila Police District. Ari ang pahayag ni Colonel Lieutenant Colonel Joem Malong. Yeah, it's more on uplifting the image of the
police personnel here in Police Regional Office 6. Oo. Kaya sa EIA, he wants to have dignified and respected police officers. So dito siya nag-concentrate. And through that, no, sa iya nga strategic direction, he aimed to have good police stations, no? Amo na nga damo-damo siya nga projects diri sa aton sa regional headquarters to show to the world, no, that Pro 6 personnel are dignified and respectable. Second is on our accomplishments on operations. Our operational accomplishments are very laudable. With him, may ara kita sa more than 165 million worth of illegal drugs, shabu and marijuana combined, no? Amo na siya ang na-accomplish niya during his time, and we have put into jail more than 3,300 tanan sa drug personalities. On our campaign against illegal gambling, nag-continue man na siya, and we have increased. Actually, ang increase na ton is more than 200% compared to last year. Ang aton nga number of operations naging conduct. And in his time that he did not tolerate the nag-no-take policy kita. Full no-take policy when it comes to illegal gambling. Then, on campaign against loose firearms, syempre nag-increase man kita because we launched the Tokhang Kontra Armas Lutang. And ang pinaka-pinasahig sa time niya is the creation of the Regional Joint Legal Action, Focus Legal Action Team, which is the legal arm of the police and the military in our campaign against insurgency or in our campaign to end local communist armed conflict. So those are just a few of the many accomplishments of our outgoing regional director, which we hope na i-continue man sang aton income. Yes, sa kabayan kita, sa pahayag diri ni Lieutenant Colonel Joel Malong nga nagalaom siya nga mapadayon ini isang incoming nga regional director nga si Police Brigadier General Rolando Miranda. Balita kay by the way, action na Rex ang mga kapulisan sa dalong karon sa Talisay City PNP may ginapatigayon nga operation sa gyapon action na Rex, no, that is in relation diri sa follow-up operation sa natabo nga shooting incident dito sa area sa Talisay. Tadi na identified na nila isa sa mga suspect pero ongoing na ang ila nakilala na action na Rex. Pero ongoing pang operations nila. Oo, nangabaylan galing si Police Major Jigar Jimeno. Mati ko taga Murcia kuno tong isa to. An action Rex isa pa na kay that is why pangabay siya nga hindi lang ano ginang pinakamotibo ne nga gintero gining isa ne? Sa badan kay ang biktima suno sa aligasyon nakainom sa piyak nga lamesa ga inuman ang iling nga duha ka inom sa iya kagway man sa pangagat da nga tirohon gidabi. Action na Rex, diri pa lang may baluhan nga pero ang initial investigation action Rex sang mga kapulisan nga nagka-connection na Rex nakainom ang victim while ang suspect nakainuman sa piyak nga lamesa galing dito masyado kagahod sang biktima. That is why nga inisya gilayon ang gintiro. Balita report sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta Life Extension Vitamin
May lang pag-monitor kay Mary Vic Piniti Peruelo, no? Nga nag-monitor sa sining hapon kay Mary Vic Piniti Peruelo, no? Ga-monitor sa sining pagpangalagad ta. Kag kay Jinky Dagia Montelibano Mirais, may lang pamate kagatamyaw lang sa kay Councilor Dindo Ramos ang happy birthday from Bucket Boys M-Scare family. Birthday ni Councilor Dindo Ramos gali. Happy birthday Councilor, no? Councilor Dindo Ramos, happy birthday. Halin sa kay Inday Jinky Dagia Montelibano Mirais, no? Ayos mayari padre nga mga talamyawon ta, no? Sige may lang pagpamati man sa kay Los Biminda Bonhibod dira sa Barangay Bata, ginatamyaw lang fermi sa family sa Cottage Road man silingan kag sa Ibi Magalona. Kay Los Biminda Bonhibod kagay tino-tino nga 200 pesos ila sukot wala resibo. Sa dinis siya, tino-tino, liog tabi, magkuha ka macro itching, may bayad sa Nopo Laboratory wala resibo, abi limpyo na ang mga palisi kay gindoble ang salary. Okay. Sige check ta na. Kay Bong Tiso Arroyo may lang pagpamati kag kay Cha Omega may lang pag-monitor na sa Santa Laguna. Ga-watch kami live. Thank you so much, Cha Omega, no? And sa kay Tomas Bronyola may lang pagpamati and sa iban pa, no? Kay paring Rowel Anawan si Roma, no? May lang pagpamati na sa area sang Proc Isla, Barangay Villamonte. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantoantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Sini may kang tanan sa pagdonar na. Mayong balita ni kay 500 square meters so nga dotagin donate sang pamilya Bantog para patindugan sang bagong police station sang Station 5 dota para patindugan sang police station na imposible may ma-donate man ho. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Action Eric. Alright, Action Rex, good afternoon and Merry Christmas. Happy Ayo di purma. to Advance all ba? our listener. It's time to make gift to the loved ones who look at it and your idol. Di wala kita na? Action Radio, especially Action Rex. Ayo di purma. Tong. Ayos Ako na ang tirada, ang lalano na ako si Rex Canto, ikaduwala si Action Eric. si Bong Tizo Arroyo sa Libertad Market, gamonitor, no? Saya ba kita? Ara bong Action Eric. Ayo di purma. Kapchan, kagawad your friend. How are you Sila there? tumatsyag, no? O gani. Basit kung natugnawan sila guro nga duwa. Ate daw, ang mga ginagurang ng isa sa mga rason, no? Pag nga daw ay sila kapawatsag, basi nagapakuribong sila sa ila sining House Action Rex, no? Gani man. Pero si Joseph Chuway, kag si Manuel Kuway na ya. Laban State why na boss iya na ya. punaw ya. Why na ya punaw, no? Oh. Sila ni Engineer Arthur Normandy, kag ni Toto Rogelio Catalbas Jr. Naman naman wala ka punaw, no? Kapit pastoto. No. Tito. Kamusta galing baligyan, Tuto, na? Ate, steady post, pero ito medyo Ayo di purma. pulpigado kasi may kwarman mo. May COVID pa mo. Kag, di siguro basi ko nagadulo mo ng bulsa, no? Nagadulo. Si George Gargasiran, galiga, monitor man, no? George! May lang nga pagpamati, Huwag ito na, George! Hindi niya mayo, gid intro, pero ni Action Eric, makatawa, gid. Matik mo ya, George, no? Laban, gid eh. Ate, Pasko na, George, Ara.
Ang una na Hindi mo, kaya Rex, no? Kaya nga, ini nga bulan sa Disyembre, maging malipayon kita, Oh, no? laban eh. Kay amo na ning COVID-19, di ka pa malipayon. Sino kundi ko ba? Kaya dito nag-downgrade ang aton nga victims ng COVID-19, hopefully ma-maintain. Kag, ang aton... Pag-abot sang December 25, kinanglan mag-zero in na ta. Yes, Rex, po ka Dapat nga wala na gidla COVID daw. Amo na ipaskwato sa syudad. Oo, gani. Zero na ang Bacolod. Oo. COVID-free. Mayor? Mayor. Vice Mayor, Ilse? Yes. Kamusta? Rex? Ha? Yes. Mayara na? Ayo di porma. Mayara COVID kung wala COVID. Rex. Okay, sige. Ipadala ta lang, no? Ayo, mga joke lang ng amo na. Joke na mga Disyembre na sabong. Guys, salika, Cosmod, importante nga, bisan ano ka galumon sang simpo ta o nagabrangisi kita, okay, gid. Pag magbarangisi kita yung ini nga bulan sa Disyembre, hindi kita maghala ka kuriit na, no? Gani man, kabudlay nga magsala ka kuriit ka. Hindi ka mo magpangakig. Laban nga always smiling, no? Laban eh. Although your pocket is gadulo, make it laugh, no? So that the people will everybody happy. Happy, okay. Pero tayo mayo gid may unod eh. Oo eh. Dami gid may unod eh. Normal in Rex. Kaya kaga wala unod bulsa mo. Kung sa to kasaka mo sa utok mo. Alam ba? Kaya bago sa kapimit ka. Di mo man madala sa yuhop. Gani man. Sige lang Bisa wala unod bulsa, yuhop lang kaya po na. Basta importante, good health kung lang. Kung unod ang imong bulsa, kung nagayuhom ka sa tupad mo, kakilala mo, kag-close friend mo, habalo mo siya. Ayo di porma. Siling ko daw. Ayos Ano ba tirada, no? Tinano ng kinintos. Naku manigli, no? Ate kapon, kinpirmahan na ang Memorandum of Agreement. Sa ni Dampi man? Dato nga sang police station number 5, kag pamilya, Bantog, pero sa may Bantog Resort. Sabay Bantog Lake? Yes, Action Rex. Yan, dyan. Ang dragali na? Pero din na sa may, pero ini along the highway lang. Antes ka mag-approach sa Bantog Lake da. Ato bangay guro ni sila ay. Doon laban Action Rex. Nagpirmahan ay nakahapon 500 square meter to ang gin-donate sa pamilya Bantog kag buti na ko pasalamat niya sa Bacolod City Police Office under the leadership of Police Lieutenant Colonel Manuel Placido plus ang pasalamat man sang OIC dahil nga hepe kasi ang actually nag-workout gisi niya una si Police Captain Sir Marangkay mong ang hepe sa station number 5. Di considering nga si Sir Marangkay daw patigayon sang iya sining schooling so ang OIC diraan for the meantime si Lieutenant Tolentino amo ang panguna sa sining pagperma upod sa pamilya Bantog. Sila ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang PIO sang BCPO Rex nga dako ining bagay kag first time sa history sa BCPO sa Napulok Police Station una gid nga maka angkon sang 3-story standard PNP building ang police station number 5 kasi may budget na iya ang ato sa national. The only thing na ginapangita gid sa national headquarters nga makapundo sila or makahatag sila budget kinahanglan may madunit gid kaduta Axorex. Ti bangon sini dako nga bagay kag una sa kasaysayan sa Bacolod PNP nga may ara nga bag-o nga police station nga building na ang station number 5 nga napahantang dira sa Barangay Granada. May ara man nagpareser Axorex nga magatag man or magadulit masanduta sa Kabog para naman niya sa police station number 9, no? Tito namin ining indikasyon and hopefully ni Colonel Ariel Pico magasigi-sige ni kiti ang plano gid ni Colonel Placido nga before sa marilib sa BCPO kinahanglan nga makompleto na nga may mga bag-o na nga mga police station ang ato sini nga Bacolod City Police Office. Ang isa pag sige nga problemahan nila among station number 3, no? Hopefully may mga good Samaritan nila sa station number 3. Grabe man na kay kung taga Banago ka, kung alang-alang ka do hindi ka tultol sang police station 3 mo. Gani, Axorex, no? So, Nami na tani kung along kuan na bla, dala lang ng Lacson. Dala lang Axorex, no? Kung hindi ka picture ko sa akong bla sa ato nga tek na, i-erase na nanay na, no? Erase ang picture na nanay. Kaya karon na iya sapo, no?
Iris-iris lang na ikaw hindi na mo, no? Hindi mo. Gani. Uli ko na lang na Toropanga, no? Action Rex, no? Anyway, tabo na station number 3, kita problemahan kita isang BCPO, City Director Action Rex, kita kabudlay kita sa lugar nila to eh. One way na da angwa, one way man ang out mo Action Rex, no? So mo ng mga priority, kita panawagan si Colonel Pico nga dapat may mga good Samaritan kita nga tani, magdonar sang iladuta, bisan 500 square meter lang Action Rex, no? So balikan ta si Colonel Angel Pico sa palayag niya parte sa sining Memorandum of Agreement gipirmahan na kahapon nga adlaw para sa papatukod sang bag-o nga police station magidunar ang tuta sang pamilya Pantog. Isang last year, during sang time na update pasangkay siya pang ipidra sa Station 5, may ara na may natabo nga pag-istorya nga na in between sa kay Captain Masangkay. Then at the same time sa Dagiya, sa may mismo sang Pantog Resort. Kung sa diin, may ara agreement in between sa PCPO na kinabasyan si Captain Masangkay na willing sila mag-donate sa duta. And that is almost 500 square meters that is mo along the highway lapit na sa Pantog Resort. Provided na ibutang mismo lapit sa ilayang property along the highway and it's very strategic. Kahapon, natigayon na magkaroon sa pagpermahan ay Memorandum of Agreement between the Pantog family together sa ilang mga kabataan and wala siyang mga negatibong reaction, unanimously approved by his children kasi ba kanyang pamilya ang pag-donate sa sinangaduta para makastart na process ang pagpatindog sa PNP standard building for Station 5 and this is the first time Action Eric na sa kadugay ng Tiempo may ara iya sa standard PNP building ang isa sa mga pulo ka station riya sa Bacolod City Police Office. Orso sa palayagan, Police Lieutenant Colonel Angel Pico ang PIO sa BCPO. Congratulations Station number 5 o puli masunod ang Station number 9 kago puli masunod pagit ang Station number 3 kag makulo kompleto ang pulo ka police station nga may ara mga bag-o nga mga police station kay may budget na ang ato si national nga gina parte ni sir. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, oras sa balita, una sa aksyon, Action Eric Babalog report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement ever. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach. Kadtuan tanang balita gikan sa aton sin. Sorry, no? Sa mga balita naton out of town, nunahon tanay si Action Stephen Fresquito, pamilya ni Mayor Rene Gostilo naka-quarantine sa karon. Kag si Councilor Marton, Councilor Marquis. Yari ang kaunda na sang report ni Action Percival Villamor, Action Stephen Fresquito, gikan sa San Carlos City. Sa detalye, Action Stephen.
Yes, Section Rex, update natin sa COVID-19 dito sa siyudad sa San Carlos. Nga sa diin ang asawa mismo sa aton na mayor, si Mayor Negustilo, ang nagpositibo sa ining aton COVID-19 bilang dugang nga kaso, no. So sa karon Section Rex, ang pamilya ni Mayor nga sa karon ara naka home quarantine kag ang iya mismong asawa ang araman sa aton quarantine facility sa karon kag mismo man no si Mayor nga negatibo apang patigayon sa gihapon upod sa iyang pamilya nga ara sa ilang panimalay bilang ginahong quarantine sa karon kag ang sa mismo man si city councilor nato na Marque ang naaraman na butang sa aton home quarantine facility tungod nga nangin na positibo man ini sa resulta sa swab test. So sunod pa sa kay Sergio Alingasa nga since ang mga nagpositibo dayon man no nga ginabutang gid sa bag-o diri nga quarantine facility kag ang mga primary contacts bilang ilang mga pamilya Action Rex ang ginbutang lang sa ila panimalay bilang strict na home quarantine nga magsulod dinhi sa 14 ka adlaw. So may araman nga nagdugang bilang ang isa ka tag-iyaman sa isa ka water refilling diri gin close man kag mismo ang iya mga empleyado kag siya bilang na quarantine man sa karon sa diri sa quarantine facility naton ang iya mga trabahante nga gin close lang diri quarantine sa iya man nga isa ka water refilling ang iya mga empleyado. So sa karon Action Rex tanayon sa gihapon gid ang strict na implementation sa aton diri nga siyudad sa San Carlos sa aton local government ang pagbantay sa mga monitoring sa law enforcement team kag sa emergency operation center ang continue nga contact tracing sa tanan nga ma-contact sa sining mga nagpositibo, no. So gani nga even sa merkado publiko doble Action Rex ang ginapangita nga mga pass kung magsulod sa merkado publiko dire pangayuan ka sa imong ining ID sa merkado kag market pass kag ining ang karon nga may-ari na din nga vamos kag ginascan lang ini sa Action Rex, no. So amo ini ang mga hugtanay karon gid ang diri nga contact tracing kag ang pagbantay sa law enforcement team sa sining mga pumuluyo nga ang paggamit isang face mask kag face shield. So gani Action Rex ang karon aton dugang nato, no, nga ang aton nga mga tricycle drivers ginpaidalom karon sa stricto gin mandatory sila nga i-swab test kag ikuhaan sang X-ray Action Rex. So nagumpisa karon nga adlaw naman ang aton nga mga tricycle drivers. Amo ini karon ang ginahimo sa aton local government para nga gid nga ma-avoid kag mahibal-an kung sino pa ang nag-carrier sang aton nga ining mga virus ini aton COVID-19. So update na naton dugang Action Rex ang mga impormasyon kag balita kung ano naman ang mahitabo, no, kung may ara pa ba ilabi na sa aton mga tricycle drivers kag kung sino pa gid, no, ang magagawa nga resulta. May ara pa gid Action Rex nga ining isa ka pawn shop man nga gin close man tungod nga nag-quarantine man ang nagpositibo man ang isa ka empleyado sini. So halos nag-continuous gid Action Rex ang ining padayon gid nga pagbantay sa aton emergency operation center kag ang para mabalaan kung sino pagit ang ilang mga mangin na positibo man or negatibo sa resulta sa sining ginapatigayon gyapon nga mga mandatory swab test kag ang pag-contact trace sa tanan nga mga probable Action Rex. So mula mang ini ang atong report dalhin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Stephen Presquito sa iluan tanay si Aksyon Roger Gote balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Ini may kangtanan sa magamay nga nagapangatubang sang kaso murder by 24 anyos na nga nagapanago arestado sang Sagay City PNP. Sa kaundan sining balita we have Aksyon Roger Gote. Aksyon Roger. Action Rex ang mag-amay nga sa diyan nagpanago sa sulod sang masubra 24 ka tuig sila sining nga kaso ginatuba kaso nga pagpatay kon murder ang tigay wanakpan sa makatapos ang kapulisan sa siyudad sang Sagay. Ginarestar ini sila sa bahin sang Purokman Sanilla, Barangay Old Sagay sa mga siyudad
may mga pasado alas 8 gani kahapon isang aga ang gipangdakop amo sa Jewel Arayes Senior umabos alias Nonoy 62 anyos sa edad kag ang iya sini nga junior nga si Jewel Arayes Junior Hilapa alias Tata inisa 42 anyos sa edad kag pareho nga nagapuyo sa Purok Manzanilla sa Barangay Old Sagay, Siyudad Sang Sagay. Sunod sa report in-operate ini sa mga katapos sa kapulisan matapos ibaluan nga madugay ng ila sining nga kaso bisag pa nga ang siyudad sa Sagay sa karon ang ilang custodial facility di masudlan sang mga detainee bangod man nga ara ang 15 tanan ka mga inmates o kon mga detainee nga nagpositive sa COVID-19. Sunod sa kay Police Major Albert C nga ining gidakop nga mag-amay kalakip na sa tong mga malapit na pulo pagid ka mga detainee ang gin-isolate sa isa ka kwarto sa may investigation section. Ini nga duha mag-amay ginarestar sila sa pagi sa warrant of arrest nga gin-issue sa RTC Brand 60 kag gilagdaan pa sang nag-retire nga judge nga si Renato D. Muñez nga nakapet sa March 8, 1996. Nobel recommended ang amo nga kaso gani dugang pagidiningin og remit sa kapulisan siyudad sa Sagay sa Bureau of Jail Management and Penology para ini sa karon nga yara na custody sa Sagay City PNP. Report gikan sa siyudad sa Kanjo na sa balita wala sa aksyon. Aksyon Roger Gooding report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahilangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na italak na Malasig pero sigurado Ang aksyon na may dalang at palangga Madayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa iyo Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, standby na sa This Is My Life, sunod na sa dinigilamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Salamat sigid mga kaaksyon namon sa Kanginan, sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan, Aksyon no Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. I play the part while I make you laugh. Someone else thrills your heart. Inyo nabatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,